Opisyal sang Land Transportation Office 6 wala nakatambong sa committee hearing angot sa Motor Vehicle Inspection System nagligad nga semana. Komitiba liwat nga nagpadala sang imbitasyon sa LTO. Yaring balita nga aton gintutukan. Base sa LTO Memorandum Circular 2018-2158 naging paggawa sa Land Transportation Office, hindi ka makaparehistro sa imong salakyan kung wala ini mapaidalam sa inspeksyon sa isa ka Motor Vehicle Inspection Center. Dugang 1,800 pesos nga lastuhan sa mga magaparehistro sa salakyan. Gani agud mapathag si maayo ang tinutuyo sining mando, nagdesisyon ang Committee on Transportation, Energy and Public Utilities sa sangguniang panglusod sa syudad sang Iloilo nga magpatigayon sang committee hearing sa nagligad nga Biyernes. Ginpadalaan sa imbitasyon sa hearing si LTO-6 Director Eric Leonard Tabaldo apang wala ini makatambong o kung makapadala sang iya representante. I do not know kung why sila ka-attend, but ako yung invite ko sila nga mabuligan kita nila pa-explicar sa publiko kung ano ini ang private motor vehicle sa inspection center nga makandak emission kag inspeksyon sang mga salakyan diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo before registering the same with LTO. Kainas sang aga, personal ng padulungan ni Councilor Duro ng LTO-6 agad imbitahon liwat ang ahensya sa committee hearing nga pangiwaton sa Miyerkules. Ginsaysay man ni Duron ang mga palamangkutanon ni Kuntani masabat sang LTO. Why now? Why is it timely to implement at this time? Actually 2018 pa ini. Pero kulang ang ilang public consultation abi no. So gusto ta that's why patawag ta sila to consult them kung nga ipostrogid nila ini. Kag why now? No? Considering nga pandemic pa ini. Kag at the same time ang damo sang salakyan nga threatened gini nga hindi makapasar, especially ang mga public utility vehicles nga makapasad-pasad lang bala. Luyag man sa komitiba may bluan kung pila ka mga inspection centers ang kinahanglan diri sa syudad agud makomodar ang mga magaparehistro nga wala sang delay. Ginalauman sang konsehal nga magatambong kag makasabat na ang opisyal sang LTO-6. Gintinguan sang One Western Visayas News Team nga makuhaan sang bahin si Director Tabaldo apang wala ini makahatag sang iya pahayag. Upod kay Romel Porquia, Cedfrica Baluna, One Western Visayas.